Patay ang isa ka pulis patrolman matapos ginapahayag nga natiruhan sini ang iya kaugalingon sa balay sa barangay Pili, Ajuy, Iloilo. Natabo ang insidente alas 3 kahapon sang kaagahon. Nag-angkon sang patal nga pila sa natuong nga tiyan ang 33 anyos nga pulis. Na-recover sa crime scene ang 9mm caliber pistol nga service firearms ang pulis. Ginapahayag nga upod sini sa balay ang iya asawa, bata kagiloy sa natabo ang insidente. Ginapadalman pa sang Ajuy Pulis ang iban nga anggulo sa natabo. Samtang lunsay na patay ang mag-asawa sa natabo nga shooting incident sa barangay Badlan, Pequeño, Calinog, Iloilo pasado alas 10 kagabi. Sa investigasyon sa Calinog Pulis, nagbaisay ang mag-asawa. Ini ang nagresulta sa pagpaniro sa 35 anyos nga bana sa 37 anyos nga asawa. Pila sa nagkalain-laing nga bahin sang lawas ang naangkon sang asawa nga gintunaan sang iya kamatayon. Pagkatapos ini ginaligar nga gintiro man sang bana ang iya kaugalingon. Pagpangimon kag problema pinansyal ang ginawayan sang duha sunod sa kapulisan. Ang bana ang katapos ng Philippine Army kag assigned sa Capiz. Yung pamilya sa babae, nag-manifest niya ng sila willing na magpa-autopsy pa. Kaya na-convince na sila nga mo nang nandangatan sa sila mata. Likewise, ang pamilya ng laki,